May bago sa sini nga resort kung ikaw adventurous luyag mo sang trail kag mag-explore sa bukid. Pwede. Pero kung gusto mo naman niya magpatawhay lang kag maligo sa resort, pwede man. Malatagaytay ang feel sa sini nga lugar sa sini nga episode. May kabukiran? Check! May pine trees? Check! May swimming pool? Check! Nagafag? Check na check! Kag subong, may trail pagid sila para makumpleto ang imo nga bukid experience. Makapanaog ka sa more than 300 steps para ma-appreciate ang trail nga may mga puno sang bamboo nga nagapalibot. Kag may sapa nga pwede mapaliguan sa sulod mismo sang kabukiran. Ini ang ginatawag nga Almadria Evergreen Trail. Sang Semana Santa lang iniginbuksan ang trail sa mga nagapangita sang adventure kag pangpabalhas. Sa tabok lang ini sang Almadria man mismo nga resort sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Kung halin ka sa Bacolod City, mga 30 to 45 minutes lang nga drive. Pwede ka diri makaagi sa Bangga antes lang sang kampestuhan nga resort. Mga 50 meters lang or less nga rough road, sementado na dayon pakadto sa Almadria. Kag, apakadto naman sa ilang Evergreen Trail, 327 ka steps papanaog. Pila ka liwat ka steps, sir? 327. Sa saan undi siya nagsugod? Sang ako pining ni kuan mo Kwaresma. Semana Santa? Semana Santa. Nag-start today? Nag-start lang. Balido sa po pining lang sana. Oo. Sa muna, naman tawag ka kinadto. May ara naman o. Literally, green ang tanan mo nga makita. That's why evergreen ang tawag. Katahom sa mata sa mga bamboo along the way, preska katama. Kag, may sapa sa idalom nga pwede mapaliguan. Pangpakalma matapos ang more than 300 steps para ma-appreciate mo ang palibot. Siyempre, kay nanaog ka, angin panaog mo sa kaon mo man balik. Basta ako, quiet na lang ko. Hindi na ako mag-istorya samtang nagapabalik pa saka. I-conserve ko na ang ako ng energy. Makapoy pero pagbalik mo sa ibabaw, timing lang. Isulod mo naman sa Almadria naman nga resort. Pagsaka namon, nagatulutalithi gani, nag-fog ang palibot. Ang Mount Makawiwili nga mo ang nagatubang mismo sa resort, nagakadula sa fog. Kag, tugnaw-tugnaw sang palibot. Pero bisan ano katugnaw, wala ini makapugong sa mga nagahulong sa swimming pool. Imagine na bala, may fog, may pine trees, tapos may swimming pool pa. Pang-pa-relax ang vibes sang resort. May for the day nga cottages, may ara man pang overnight, na inlain nga mga sizes depende sa kadamuon ninyo. May ari man diri sang restaurant para worry-free na ang inyong paglagaw.
200 pesos ang entrance fee plus swimming na ina. Hindi malipat, magbalon sang jacket kay nagapangagat ang tugnaw diri. Kag subo nga nagsugod ng tig-ululan, i-expect mo na nga may mga inoras nga nagakatabunan sang fog ang bilog nga area kag tuman katugnaw gani magbalon sang jacket. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow mo na Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Parahin kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag iniang Tripping ni Ruming.